Kaag sa good vibes, mga produkto nga proudly made in Negros ang karon sarang mabakal sa World Trade Center dira sa may Pasay City. Kung ikaw, isa ka negrense nga nakabase sa karon sa Metro Manila, kag na mismo na ang mga produkto kag pagkaon sa Negros, ini na ang tsansa nga matilawan kag mabakal ang made in Negros nga mga produkto. Nagapadang sa karon ang IFEX Philippines 2026 sa World Trade Center sa Pasay City. Na-display diri ang kaninlain nga mga produkto halin sa mga pasalubong, kag sari nga mga pagkaon, bakadto sa mga oil. May mga produkto man halin pa sa iban nga mga probinsya. Kaina, ginbisita ni First Lady Liza Araneta Marcos ang Negros Occidental nga booth. Ang popular nga sarisa chips ni Chef May Celine Pontespinas ang Isabela ang nakalapot sa First Lady. Ang mga medium and small enterprise o kung magagmay nga mga negosyante ay natagaan sa kaygayunan nga maka-display sa ilang mga produkto dito pinagi sa bulig sa provincial government sa Negros Occidental kag Department of Trade and Industry. Pinagi sa sining nga kahiwatan ang the best of local nga tatak ni Negrense flavors ang sarang matilawan sa mga Negrense nga nakabase sa Metro Manila.